Mayong hapon sa aton sa mga pinalangga nga mga tagpalamati kag syempre welcome naman sa Lunes nga edisyon sa This is My Life. Since Lunes nga adlaw inyo kubus nga lagad si Tita Wilma makaupo ninyo tub-tub taknala stress ang aton pagpangamusta sa inyo sa bag-ulang natapos nga weekend of course na anong inyo dira nga mga nahimo sa adlaw nga Domingo. Anong nahimo ninyo sa adlaw nga Domingo, especially nga aton dara mga young ones, happy ka mo o kun nagugtas naman kamo kahapon. Asa nahambal na naton kinahanglan ang paghalong sa gihapon tungod sang ara may bago nga variant pero sa inyo dira anay mga palamatinan paagi man sa aton lilisuan sang mga radyo ara lang kita naga-updenay sa 684 kilohertz na sa inyo dira mga radyo samtang kamo nagapahunay-hunay kag naga-relax ibanda ya ila gadget ginauyatan cellphone or iPad man sa pag-upod kay Tita Wilma sa This is My Life karon iya nga hapon gani okay lang ina siya. Panyaga, kumusta? Ano ang ginsaluhan naton dara? Ano so daan niya dabi? Pamo ka na bala. Pambit naman dyan, oh. Pamo ka na. Ay, Tita Wilma ka, oo. Pero okay lang na siya. Importante, karon nga adlaw, malingaw ko naman kamo sa pilaman ka mga impormasyon nga aton madulong sa inyo. Mapaambit sa inyo nga istorya na naman kabahin sang ila sinikabuhi na problema o pwede ba na inyo tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope karon iya nga adlaw. Palihog lang dira sa mga naka FB live, paki-like, paki-share sa This is My Life para man nga mabatian kag mabasahan man, mapamatian man, sorry, no? Sang inyo mga friends, sang inyo mga kaabyanan sa inyo kaabyanan ka mga pamilya nga ato sa mga malayo nga lugar. Nga hindi malabutan sang aton man pagpangalagad sa kahanginan. Halin diri iya sa Dekbanwa sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, bugos nga Western Visayas, ang aton pagpangamusta, especially dira sa pihak nga isla sang Panay sa apat man nga mga kaprobinsyahanan. Aha, Tita Wilma. Daw man nami ina nga balita ang ato nasagap although nga sang weekend nabatian naton gamay lang tong balita di bala pero confirm na nga buwas makayuhom ang aton sini mga motorista kay may pagnubo sa presyo sa mga produkto sa petrolyo di bala. May ara amak mo almost 4 pesos o kung 4 ka pesos kada litro ang mabuhin sa presyo sang diesel, 3.95. Kag sa gasolina, di kay sa mga nagliligad to, gasolina dako buhin or nagnubo ang presyo, di ba? Sinintimos man ang krudo ti subong gasolina naman na ang kadyot nga iganubo. 85 dako pa na gani. 85 centimos kada litro. Ang sa kerosene naman, 2.85 kada litro ang iganubo sa presyo sini sa kada litro. Tido manami-nami man na. Kag pasalamatan man naton. Pero bisan ano mo Tita Wilma kahambal nga manami-nami man ina sa aton mga palangga nga mga tagpalamati nagakuriit man gyapon kay nga ang presyo sa mga nagapanguna nga mga balaklon kung nangaton pa mga grupo sa mga supermarkets ay magasaka ang presyo mga anak baw ho amuni ng siling hindi na ka mang hay sina kun mang abaw ka magsiling ano na lang kita siniman pamo ka na pero okay lang na siya Tita Wilma wala kita choice kundi ang magpadayon sa pagpaninguha sa aton pagpangabuhi sa adlaw-adlaw kag magluwas man sina kinahanglan gid naton ang magkinot-kinot iya sa karon. Kinot-kinot, batsyag-bantyagon tang aton sa ni budgeting, importante nga makapadayon kita iya sa adlaw-adlaw nga tanan. Kag mahambal man naton kinahanglan sa dalagan sang panahon preparar na. Kay nga ara na, malapit na ang adlaw sang Pasko.
Tiing dalagan sang aton panahon, matulutugnaw, mabulubugnaw, hindi malikawan man ang mapaang nga dalagan sang aton sini panahon. Diriya sa aton, ti kabaluman kita, kung hanglaon na ito ng kalangitan, may pagulugalom tubto magaluon mo nga kalangitan, kita nga gina-eksperyensya, pero hindi gin malikawan ang pagpanalithi sa kahaponanon inatungod man sang ITCZ or Intertropical Convergence Zone kag localized thunderstorms. At mahambal na ton halungan gid ang talithi kay tungod man sining bag-o nga variant sang Omicron. Kabudlay gid kaayo. Maghalong kita sa variant sang Omicron, ang BQ.1 na nga madasig ang paglaton pero kinahanglan naton ang maghalong-halong gid na. Pila lang ina sang aton mga igadulong sa inyo sa sininga hapon. So dugay-dugay magabasa man si Tita Wilma sang sulat sa liwat. Kag syempre ang aton man tupiko nga ulo istoryahan kag ang aton tag sa ka-zodiac sign para man sa aton tag sa ka-horoscope. Nan. Kag inyo man mga comments na inyo man mga panugdaon, mga suwestyon, ara lang ang aton text hotline. 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Sa mga naka-live naman, naka-FB live dira, may chat room kita, na pwede gidira. Okay, so relax lang kamo anay. Action Radio Philippine Standard Time, 1:40. Si Tita Wilma magabalik pagkatapos sang mga ini. Pride Bar Blue. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa Ang inyo. permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kag isa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa complete, gamay lang nga bagay. Pro Action Radio, Philippine Standard Time. Yes, magapadayon man si Tita Wilma. Ano ang tupiko naton sa karon iyang hapon nga mapaambit ko abi sa inyo? Mga kaugatan sa kalawasan, hindi kaugatan sa inyo batiis. Sino may varicose da sa inyo? Varicose veins. Amo na yung siling nila, ano inang sa imo batiis? Ka mga dalagko nga nagagalataw, gali mga kaugatan ina. Amo na nga natawag nila nga varicose, di ba na? Mga kaugatan ina, kung kaisa tungod sa kakapoy, kung kaisa tungod sa sobra katinlo sa lawas, nga bisan kapoy, half bath gid kada gabi, or bisan sa adlaw nga basta tama kakapoy, or kadamo sang mga rason sina kun nga nagaguluwa ang mga kaugatan sa lawas. Ang iban may ara magluwa sa inang dogatungtunggid nga dalag ko iya nga mga kaugatan, may ara man nga mga pampino nga daw mga hilo nga ang iyang iya sa na kulong nga daw ka pinkish nga daw ka light blue nga daw violet. Kita nyo na ina mga barikos ina sila na. So kadamo sang aton mga kauturan nga nagaproblema sina, pero may solusyon si Tita Wilma nga ma-suggest para sa inyo dera. Una-una, kung may barikos ka, hindi ka mag-feeling guilty. Kay tituad, pero ang iban hindi na sila suksok sa nga bayo nga bisan mag-below the knee na lang, hindi na kitaon. Kaya abi ninyo, mga anak, may ara on record may ara mga 17% sang pasyente na nga may varicose veins. Tungod ina sa genes may ara mo no nga inang tungod yang among katinggulangan amo sini may ara na isulundon gina namon na may ara sina iya. Kung ikaw amo na lang na bala mindset thing masiling ka ti ano kung may varicose kung ano kung na kayo nagtubo da o ti hisa ka kay wala kaya kung may ara ano mga mo nila ikaw na lang ya magbulong sina sa imo kaugalingon ano mo na kay amo ina siya no pero may ara ginga do kadalag ko gyud pero kinahanglan sa aton paminsan psychologically hindi ginaton pagibutang sa balatyago naton kalaw ay gali kung may varicose ti why kita da sang mahimo kundi solusyonan ina ang isa ka suwestyon para sa inyo kinahanglan kung magpungko kamo or let's say wala sang ginaobra ang kamot ninyo kay ti ang ginatubuan hindi man lang batiis naton mo na hindi lang tiil naton may ara man mga barikos sa kamot nga diri ug gagalato hindi sa mga tudlo na kay ang ginahalinan gali sang barikos amo nang paghalog sang aton mga kaugatan kung permi nakalaylay or permi ara lang sa dalom ang aton mga batiis ang mga dugo, yes, so ang dugo dira nagatipon, no? Nagapanaog, nagatipon, kag nagapalamanog ang aton mga kaugatan. Na gani suwestyon sa inyo kung magpungko kamo, ang isa mo katiil ipatong mo gid sa bangko. Mataas, i-elevate mo bala. Ipatong mo kung may kutsyon dira ipatong mo sa kutsyon kag ang imo man kamot kung may ara na itungtong mo man ina siya ang inang kamot mo nga ina kag ipatong mo sa isa ka ulunan kag pagkatapos ipababaw mo pila ka beses imagine nyo na erase your hands bala pa mo kay na i-lift mo siya na paibabaw ang imo kamot nga may barikos para nga ang ugat kag ang ugat maunat ang dugo makamat-amat hulag na kinahanglan sigihon mo na siya adlaw-adlaw isa pagid kung pwede pa man lang sa imo gamit ka sang ginatawag na bala nga support stockings may ara na support stockings nga mabakal na subong mo
nga kung suksukon mo hugot-hugot na siya o kung wala man kung may ara na hugot nga midyasan mo bisan ang kamot mo actually makabakal ka na sa mga department store kita ko na hindi gani sa mga nagabaligya sa ang mga medical supplies bala na bakal ikaw support stockings para sa kamot hindi gani sa imutiil nga may varicose. Kay man hambal sang isa ka eksperto, no? Hambal ni Dr. Catigo. Ang support stacking o compression stockings amo inang pinaka-effective nga bulong sa varicose veins. So kinahanglan kung ikaw may varicose gamiton mo gid ina siya permi. Kag hindi kagin magtindog sang malawig nga inoras na. Ay kung nagaobra ikaw, let's say for example, sa aton mga security guard na sa mga pulis naton, sa mga sales clerk or sales lady naton, may tendency nga angkon ikaw sa varicose veins. Kinanglan hulag-hulagon mo man ang mga batiis mo, samtang nagatindog ka, hindi nga tindog ka lang kalabanan. Di ba na naka-heels ka mo na? Kinanglan hulag-hulagon yung ginanyong mga batis para hindi bala mag-station ang dugo nga mapundo lang. Kinanglan maghulag ang mga kaugatan kag ang inyo man nga dugo makailig sang maayo. Nga daw ining daw masiling ka daw nag-exercise man ang imo mga tiil na para nga maghulag siya, makabalik man sa heart mo pasaka kag manaog naman iliwat, di ba la? Kag kung may time nga pwede ka makasandi makapungko, mas maayo pagid pero kabalo gi kita sa klase sang inyo trabaho, hindi ka mo pwede kapungko. Pwede pagid kung nagakatulog kung magtulog ka, i-elevate mo man ang imo tiil, no? Pwede ginaya Tita Wilma. I-elevate mong imo tiil, ipatong mo, kung wala ka na tulungtungan, ulunan no? Para mabuhin-buhinan ang pagtipon sang dugo dara. Effective ina siya. Kag hindi ka magsuksok sang hugot nga pantalon. Kung tama ka hugot sang imo jeans o kung stretch ng imo nga maong, pwede gid na maipit ang ugat sa imo mga paa kag tiil sigurado, no? Sigurado gid na siya. Pero make sure man nga kung medyo hugot-hugot siya nang husto-hustuhan lang nga makailing makadalagan man balang dugo sa aton mga kaugatan halin dira sa idalom pa ibabaw limot naman babaw pa idalom. Kag kung mahimo pagid kaon ka sang mga utan kag mga prutas. Yes, mga utan nun nga rich in fiber. May patola, pichay, okra, tangkong nan. Mga utan pagid kapayas, pineapple nan. Kay sila rich in fiber. So sa bulig sina nga mga utan kag prutas, mangin regular ang imo sinip pagpagwa sang higo sang lawas pagpupo mo bala na kon mangin mahumok ang imo sinipagpupo, makalikaw ikaw sa varicose veins, kag amuman ang almoranas. Ina da kompormigi ko sina, no? Da kompormigi ko sina. Gani ikaw, kung may ara ka, varicose, in short, sige na, itry mo ang mga ginhatag ni Tita Wilma nga mga tips para sa inyo nga may mga varicose, no? Hindi nyo gid paghulag-hulago ng inyong mga tiilo kung may o kung sa inyo man kamot, kung may ara mga dalagko nga mga kaugatan, kinanglang hulag-hulagon man. Kaunsang utan kag prutas nga rich in fiber. Alauna 52, Action Radio Philippine Standard Time. Dali lang ha, mabalik si Tita Wilma sa pagbasa sa ngayon sulat pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature.
Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts. Silently Okay, sa mga naka-online dira, kamusta lang nga? Hayan nilo, kalit ko ni Anay. Mama Ana Sinoro, mayong hapon. Mayong hapon lang da. Thank you, gid Mama Ana. Sa Rufino Erigabino, mayong hapon. Ara lang siya nag-monitor sa aton. Kay Juvie Monares, Inday Juvie, good afternoon. Kay Rudy Magbanwa Jr., Tawil Magud PM, greet ko lang Magbanwa family. Sa may La Castiliana, kag Kaloy's Chicken and Asal sa Boulevard Binalbagan. Diramon kay Kagawa Darwin Grijaldo. Wow. May damo gid nga salamat, mayong hapon lang. Yes, kay Jonaline Ninyal de Crepito, mayong hapon man. Dira sa barangay Ayungon, Kaginturilan, Valladolid, Familia Sumugat, Gamilong, Nipunan, Galido, Atido, Mihogi, Villanueva family, Villo family, Diquilla family, kag Sipida family, kag Tongkwa family, Subungman Castro family, nega-monitor sila. Yes, thank you, Jonaline Ninyal de Crepito. Ana Sinoro, yes, si nag-press kag munina maayong hapon lang sa Oriarte Subdivision La Carlota. Ma'am Ana Sinoro, salamat gid na. Tita Wilma monitor lang from Barangay Antipolo, Pontevedra, adlaw-adlaw. Alohamiento family. Salamat gid and God bless us all. Salamat gid diding alohamiento. Mayong hapon, Tita Wilma, ari lang kami nila ni Hulagay ga monitor sa Purok Gaisano, Barangay Alihis. Diraman sa Daysara, Maris, Flor, Kagdiday, Bugar relax pamati kay tawi ara sila sa Villa Caridad Subdivision sa may La Carlota. Mayong hapon lang da, Tita Wilma, ari ko naka-monitor sa imo via stereo, FB Live, bag-o lang tapos panyaga ba ho, kita ko to buka nami sa imo panyaga kag sudan. Joanne Salmeti Isiha, good afternoon Tita Wilma. Kenneth, mayong hapon man sa imo kag salamat gid. Patamyaw lang ko dito happy birthday kay Sir Bert Mercado, brother ni Ma'am Vanessa Stark, kagupod man sila ni Doc Matmeo, Ma'am Chinkelia Dialagdon, Noel Amar kag Sir Mileli Uligo nga wala nagakapaslawan sa pag-upod sa imo program. Thank you gid Ana. Tita Wilma, keep safe always. Okay, thank you gid Sir Alex Montesa, no? Madamo gid nga salamat. Ara man si Ma'am Jinky Dialagdon. Yes, Ma'am Jinx, thank you gid, no? Kag kay Arthur Jeff Villasor, good afternoon. Vanessa Stark kag Doc Matmeo, Ma'am Lulit. Kay Mama Lulit Dialagdon, kag Papa Joe Dialagdon, kag kay Alma Ulegon, Mikey Montilla, kay Sir Noel Amar, MJ Season, and all my family dito sa Barangay Pandanan, DSB, from Arizona, USA. Thank you, kid. Okay, relax lang, anay ka mo dira. Mabalik naman si Tita Wilma. Dugay-dugay. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari amo na po nang si mama wala di atos na bakulod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man?
Amo na would like kay mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos, ano naman, ubra ko ng dason. Brown na daso singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share kana. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Prince Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-records ang kinanglanon na makapatitikbar ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung umanapin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Diyan mo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong ka man rapulong to. Tugal ko balala. Di siling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo. Kayo ano na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kaya siling ko pasalamatan kagin ng Action Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kani sa Action Radio, wala ka kaabot sa Philippine Standard Time pa ang reaction ni Sir Alex Montesa siling niya. Once nga pagka-varicose veins ang flawless nga legs once nga magka-varicose veins ang flawless nga legs mangin kaangay gid sang tungkat yung mga ugat, Tita Wilma. Mostly sa mga babae lang ina, masami nga yeso, ginaitubang, mostly sa mga babae ko nung ginatubang labada, kag kusina, amo nang hambal ni Sir Alex, di ba? Okay. Kaya amo gin man ng kalabanan, mga babae, gin man, no? Kag kusina, dala pa malansya. Oh my God. Insakto na may point ka da, Sir Alex. So, anyway, thank you, Ged. At, gapresentar man si Ma'am Lani Herumiano, may hapon tawi, may ari ko varicose veins. Kalabanan gin man mga babae, may ari man ko na diri sa may kilid ya galing, no? Sa kilid sa idalom nga bahin sang akon right leg, pero pino siya, no? Mapino do hindi man siya balanon, na papawala ka patawi. Pero hindi to be honest with, no? Alas 2:02 Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang ha, ibay naton dire nga mga greetings. Magabasa si Tita Wilma sang aton malipot lang gid nga sulat karon nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay ang eton sulat karon nga hapon, malipot lang ini nga mensahe kay Tita Wilma. Pero kun ako palantawon,
kadamo sang mga asawa nga makarelate sa iya sitwasyon. Amo na ginaproblema niya. May mga kabataan siya. Nagapatawag siya kay Mrs. Gomez. Ha? Ang malipot lang nga mensahe ni Mrs. Gomez sa messenger ni Tita Wilma Nagasiling. Kumusta lang ikaw, Tita Wilma? Kabay tani nga mabasa mo man ining natungod sa akon problema. Pero hindi lang paglawaga ang akon FB account. Tawga lang ako kay Mrs. Gomez. Kabay, nga ara lang ikaw sa maayo nga paminsaron kag balatyagon sa pagbasa sining akon problema. Kag nabalaan ko iban nga mga asawa. Makaintyendi man siguro sa akong sitwasyon kun nga ginpalabot ko ini sa This Is My Life. Mamangkot lang gid ko, Tita Wilma, kun nga aamusin ni ang kabuhi ko. Madamo ako sang palasanon. Ilabi na sa bana ko nga si Ricardo. Daw hindi ko maintindihan. Sa pihak sang akon pagkamatutom nga asawa, kag mapinalanggaon, nagapangin babayi siya. Sobra ang akon pagsakripisyo para sa amon panimalay, kag sa amon 4 kakabataan. Kung kaisa, Tita Wilma, nagasulod sa pensar ko, nga maghalin sa balay, kag magpalayo. Pero ang nagahawid naman, paano ang mga bata ko? Ina lang, mamati ko sa imo advice. Salamat gid. Mrs. Gomez. Imagine, no? Mrs. Gomez, lipot lang message mo, but for sure, sigurado gid ikaw ya, na? Kag sigurado man si Tita Wilma, nga kadamo sa makarelate sa imo sa sitwasyon. Tungod, wala nagaisahanon man ang bana mo sa kalibutan, nga amo sini ang mga hilimuon. Ting rason lang da nila kalabanan, ano gani? By nature, ang mga lalaki, di ba poligamos? Matunon yun na mga babae, ay abi ninyo mga anak, may mga lalaki nga nagahambal sang amo sina iya, na? Pero ako wala ko gina-generalize ang tanan nga mga kalalakinan, na? Kay hindi tanan palareho. May ulo ang gid pero may kinatuhay. Di ba la? Pareho sa mga tudlo sa aton mga kamot, di ba la? May ara gid ina kinalain. Pero sa nasiling na naton, mga babayi, antes kita nagdesisyon sa pagpamana, hindi bala preparado kita sa pag-atubang sang tanan? Preparado kita sa pag-atubang sa mga pagtilaw nga nagaabot sa aton kabuhi bilang asawa? Sang aton marriage life, kinanglan preparado kita? Ano ang ginatawag nga pagpangabuhi? Anong ginatawag nga pagpamana? Ginakomiter kag ginasumiter nato ng aton kaugalingon sa aton partner nga magaunungay kita tub-tub buhi. Amo na silang nila bila, no? Through thick and thin. In sickness and in health. Sa kapigaduhon, sa kapurauton, kag sa kamungayaan. Galing, hindi gin malikawan. Sa pagsugod sang aton kabuhi, sa pagbalay sang isa ka pamilya, nagkalain-lain man nga mga problema ang nagatululuhaw. May ara ulo anggid ang dalagan sang problema, may ara daw pulo pareho na gid Tita Wilma, pero may kinalain man gamay. Amo na siling ni Tita We. Hindi naton pag ipaanggid
ang aton sitwasyon or ang aton problema sa problema nga ginaangkon sang iban. Masiling ka ay do pareho na titawi sa akong pero salamat sa Dios na lampuwasan ko na tungod nga tungod sang imo pagtuo kay pagsalig man sa mahal nga Dios. Nga nahandaan mo na nga daan. Nga sa pagsulod ko sa amo sini nga bahin sang kabuhi ko kay ti ang aton kabuhi full of chapters, different chapters. Halin sa pagkatawo naton diri sa kalibutan. Nga sa tagsa ka chapters ang aton kabuhi, lain-lain man nga problema or lain-lain nga mga problema ang aton ma-encounter. Di ba la? Sa kada stages ng aton kabuhi diri sa kalibutan, different problems, no? Different obstacles ang aton ma-encounter nga sa nasiling na naton sa tagsa kamalampuwasan naton nga problema, kita nagabakod. Nagabakod kag nagadugang ang aton pagsalig kag paghigugma sa mahal nga Dios. Amo nang hindi naton iya pagkalipatan. Na? So sa bahin sang problema ni Mrs. Gomez, inaiya dugay-dugay hatagan ni Tita Wilma sang aton sinipanugdaon upod man sang inyo man mga panugdaon. Kaysa nahambal ko na, ara lang ang aton text hotline, pwede ninyo dira mapadala sa 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag sa mga naka-online naman naton nga mga kauturan, ara lang sa aton sa ni chat room. Dira ninyo ipadalang inyo mga mansay. Kay si Tita Wilma magabalik naman pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi. Online dira, ana? Sa mga naka-online na ito, mga kauturan, balik si Tita Wilma. Ay nga mga anak ko. Jean Hisulgon. Mayo nga po, Tita Wilma, monitor lang kami diri while gawashing sang linabhan. Abaga pang labas sila ng dainday Jean Hisulgon. Ma'am Margie Monterde, good PM tawe. Mayong hapon lang dira sa imo. Ma'am Jean Monterde. Kenneth Patamyaw, Tita Wilma, sa family Orbigoso. Sa family Orbigoso dira sa may Isabela, salamat gid. Hello nung Romel Pagsubiron and Manang Nora. Alin ka Inday Jean. Sigo na Ma'am Wilma kay Barikuson. Sigo na Ma'am Wilma kay Barikuson sila sang sa imuya. Why Ma'am hamis lig sa imuya Ma'am. Hindi mayara sir gagmay dio do mga hilo na bala na makonsider mo siya nga barikos kay may color siya. Amo na siling ko basta may color is varicose veins, no, it's varicose veins. Basta may color na isa hindi ta na pagikahuya kay ara gid man na siya, na? Roche kag yes, sino ni? Roche Toribio, good PM monitor lang live. Subong from Barangay Takuling. Salamat family ko sa Barangay Talaptap, La Castillana. May damo gid nga salamat. Alas 2:12 na Action Radio Philippine Standard Time. Nico Nix. Hi, Dilaw, Tita Wilma, mayong hapon. Tamyaw ko family Helia sa Puro Kawayan, Barangay Canroma, Pontevedra. Salamat gid Tita We. God bless you always. Halin kay Stephanie Helia, na? Siling ni Sir Milelio. Sir Alex Montes na, salamat gid sa greetings mo. Basla na ilang silang dua. Okay, kag si Ma'am Chinky Dilegdon man. Thank you, kid. Okay, enough lang nanay sa itong greetings. Balik lang si Tita We, dugay-dugay. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi.
Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanunggo nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life.
Padayon si Tita Wilma sa lunas ng edisyon sa This Is My Life. Ay, Nobyembre 28, tuig 2022. Pila na lang, 27 days. Christmas Day na and 34 days. Welcome 2023. Amo na nga aton nga kinahanglan nga updated kita para nga makahimo ikaw dira kita sang aton mga hilikoton kung may ara gid man. Okay. Yes, dali lang bala Tita We. Balikan anay nato ng aton letter sender karon nga hapon. Kay Mrs. Gomez sa liwat maayong hapon sa imo kag madamo nga salamat gid. Kag munuhon lagi ni Tita Wilma sang makadali nga ang aton pag sumiter sang aton kaugalingon sa lalaki nga aton ginahigugma paamo kanabla or sa babae nga aton ginahigugma ina ginahimo naton ang pagpanumpa sina sa tubangan sang altar di bala pagi sa pagpakasal ti gina-bless kita ina kag sagrado sagrado ang sacrament of marriage. That's why kung lang taon naton sa karon nga panahon, damo na gid man, hindi naton hindi naman kita mangin or wala man kita nag-judge sa aton mga kauturan sining mga ulihi lang nga mga ulihi nga mga tubo nga mga nagapalakasal nga kung isang bongga-bongga pa pagkatapos 1 or 2 years wala na unlike before di ba ina realidad nga latubangon naton kag pamatud-ay naton nga sang una abisan magkainano unungay gid na ilabi na ang ginaulikdan ang mga kabataan subong do kabudlay na inahimuon ti adi si Mrs. Gomez nagaproblema gid siya sa iya sitwasyon kay iya sinibana nya ginahimo ko naman Tita We ang tanan grabe na nga pagsakripisyo ko para sa amon pamilya sa apat namon kakabataan wala man ko nagapabaya pati sa panimalay namon nga ang nagahimo pa siya sina nagapangin babayi kuno ang iya sini asawa ti problema apektado gid siya. Kaya hindi siya maguba, hindi siya gusto maguba ang iya pagpangabuhi. Hindi siya gusto maguba ang iya pamilya. Kaya naluoy siya sa iya mga kabataan. Ang akon lang gid siguro matugda sa imo, Mrs. Gomez. I think kag the way bilas ang aton pag-istoryahan nay, ining pagbayluhan nay, tas ang mensahe sa chat room sorry lang gid hindi lang maglain ni mo buot mga baylang si Tita Wilma kon nagapangamuyo kay ginman keep on praying keep on praying dugangi pagidangi mo pagpangamuyo hindi kita magpangamuyo nga kung san o talang siya kinahanglan hindi kita magpangamuyo kung naga-experience siya kita sa mabugat nga problema hindi kita magpangamuyo kung kita nagabalatian kundi sa tanan nga tion tandaan ginaton ina hindi lang kita magtawag sa iya sang tion sa aton pagkinahanglan kundi sa tanan nga tion ara gid siya updo naton pagpasalamat kag pagpangayo sang kun ano naton nga gusto sa aton pagpangabuhi kung kita may problema nga gina-encounter tagaan taman siya sang nagakaigo nga panahon bisan jutay lang gid ilabi na sa karon nga hindi gid malikawan ka para sa imo daw kabugat gid not necessarily nga daw kundi para sa imo kabugat gid sang nag-abot nga problema sa dion pero tandaan mo sa tion nga malampuwasan mo ina Mrs. Gomez maangkon mo ang wala kay tapusan man nga blessing sa mahal nga Dios padayon na lang ang pagpangamuyo kag pagsalig sa iya padayon na lang ina hindi ka magdula sang paglaom kaya kung kaisa kita tao lang mo kita yung mga taong kaisa wala tayo sang nahibaluan kuning magpangayo sa iya pray lang tayo nga pray nga nagapangayo sa iya without thinking nga siya nagakinanglan man sa aton nagakinahanglan kita yamang mga muyo kita nga nagapangamuyo kita nga may kinahanglan kita sa iya tungod sa gina-experience naton nga kabudlay sobra pero siya ang Diyos siya matuod nga mo nagtugas sa aton pero uhaw man siya sa aton uhaw man siya sa aton sang aton paghigugma sa iya kag pagdayaw sa iya praising him kay kung dayawon naton siya kanami gina para sa iya paano naton ina may always pray sa pagpangamuyo naton sa pagpasalamat naton kapag dayaw sa iya sa pagsimba pagbisita naton sa iya puluyan isa na ina kadako
na nga praising para sa kag ginapasalamatan man niya bisan paano di bala kag kun pwede kita maka-share sang kun ano man nga blessing sa aton kaugalingon in a small things pwede gid kun hindi sa kun ano man nga bagay bisan sa aton pagkatao kun ano mga mahimo naton mabulig naton sa aton isika pareho hindi naton ina pag-idingot hindi naton pag-idalok sa ila na padayuna pagpangamuyo pagsimba opdang kabataan mo. Kung may mga kasalanan ikaw nga nahimo, say sorry pangayo gid sang forgiveness kay Lord, na tagaan naton siya sang pagpasalamat kag pagdayaw. Paamo kay na balati kay tuod gid na kinanglan ang kaayuhan lang gid himuoy naton. Kag isa pa Ma'am Gomez na ang nami pagiguro ang sabahin sang bana mo nga suno sa imong natungod sa pagpangin babae, abi mag-relax ka anay. Take a break. Panumdumon mong imo kaugalingon. Kung anong dapat mo himuon. Tanawang imo kaugalingon. O si saan kaugalingon mo. Para sa imo, nahimo mo ang tanan, sakripisyo, pag-antos, tanan nga obligasyon dira sa sulod sang balay, ginahimo mo. Pero o si saan ang taong kaugalingon mo, be? Wala mo na pabayan ang kaugalingon mo. Kay bilang asawa may obligasyon pa ikaw magluwas sa imo responsibilidad sa imo panimalay kag sa imo sinikabataan. May obligasyon pa ikaw sa imo sinibana. Basi kun kulang man ikaw sa pag-uloangga kay mister, isa sa mga rason kung nangita siya sang lain nga iban, so look at yourself. Nga kinanglan nun pag-abot ni mister, manayanaya man ang imo nawong, hindi ka nga gision ang imo na nga duster, tapos na wala ka nakapa ang buhok mo nagano gay na lang kay ti kapoy ka sa trabaho para pag-abot nila hitso na ang tanan, basi nalipatan mo balang imo kaugalingon. Nga kinanglan pag-abot sang kabataan, pag-abot ni mister, mahumutan si Mrs. May nagtiga naman si Mrs. para kay Mr. Although nga ara na preparado, kag kinahanglan sa tiun sang pagpaway, hindi naton pag-irason, kapoy ko sa obra diri sa balay. Kay kung maayo nang ko nang imo ba na may konsiderasyon sa sina nga mga bagay, pero dapat gid sila paintsindihon. Dapat man napagpaintsindihon ang aton mga bana. Kay sa tudtod maintindihan nila, pero kung kaisa hindi man, kay ti tao lamang on the other side ginaintsindi naton sila, tao lamang sila nga nagakinahanglan man sang pag-uloangga kag kuro karenyo kumbaga na kinahanglan ulo ang gaon mugid asawa si bana na ang bisan hingalit bisan hingalit lang or simple lang hug nga kag kiss sa iya, okay na ina. Paggalakat, halong, love you, kiss and hug, go. Pag-abot himuon mo man. So, pero kung natansya mo na kung anong oras, preparar mo man ang kaugalingon mo para pag-kiss kag hug mo bala, kamot sa asawa ko, how? Ba, di bala? Do kanami, kinahanglan, mangin mahumot kag mangin matahuman ikaw sa panulukan sang imo bana. Hindi porke, nga nangin asawa, ikaw kag nangin iloy sang iya mga kabataan, pabayaan mo na lang lawas mo, mangin losyang ka na lang. No, kinahanglan. Bisan paano preparahan mo man para sa imo bana. Kinanglan, kaya matalupang dan gid ina ni mister ang maghimuon mo nga mga pagbago. I-organize mo ang imo sini mga tasks sa sulod sang balay, halin sa pagbugtaw mo tubtub sa hapon hasta mag-abot si mister para mahimo mo nga antes pa man nakapreparar man ikaw kag matahom, hindi man necessarily nga tahom gin mang lipstick mang kuntudos, kundi presentable man sa dubangan sang bana mo. Nga bisan tuod, daan aton bayo pag-abot ni mister, pero matinlo kag mahipid ikaw, nga daw kanami man ulo ang gaon, amo na yung pila ka mga sikreto dira, kinahanglan gid tuod. Kun kaisa, sa tuod lang, malimtan sang asawa ang iya kaugalingon, tungod sa pagtutok, tungod sang iya sini-commitment bilang asawa kag iloy sang mga kabataan. Kabalo naman ka muna mga bana kung ano ang papel sang asawa sa panimalay, kulang na lang muchatsa, di ba na? Pero amo na maghigugma kag magpalangga ang mga asawa sa ila pamilya. Ginapunan ang responsibilidad. Pagkaon, pagbisti, panimalay, tanan-tanan ginatatap, pero kung kaisa galisaman si mister, nga kinanglan misis hindi dayon mag-give up. Hindi ka dayon mag-give up.
usisaon mo anay sing tanan. Mrs. Gomez, na? Usisaan kaugalingon mo kung may dapat ikaw baguhon. But pray, gidiyan, ha? Mag-pray ka gid kay Lord. Tudloan ikaw kung anong dapat mo manhimuon, giyahan ikaw. Pero pinaka the best, i-organize ang tanan mo nga, mga trabaho, hindi. Kay kabalutang trabaho, sulod balay, may katapusan. Tandaan, naton tanan nga mga iluy sang puluyan. Wala katapusan ang trabaho sa sulod sang balay. So, kinanglan kabalugi kita magpalakat sina na halin sagwa nga daan pagkadto sa sulod sang balay. Ang aton obligasyon wala palabot sa mga tao nga mga upod na ito. Okay? So sa pilaman ka mga panugdaon sang iba naton nga mga palangga nga mga tagpalamati, pagbalik naman ni Tita Wilma upod nga aton horoscope pagkatapos sang mga ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa Hello, Ma'am Emilia Hepunia. Ma'am Wilma Sugaton. Ari lang kami diga monitor asubong sa tangob. Siling ni Ma'am Emily Punia. May utod na galing amon kuryente sang radyo. Mo naway ka pamati sa radyo mo. So, subong okay na. Kenneth, mayong hapon, Ma'am Tita We, patamyaw lang Orbigoso family from Isabela, nagapamati subong. Marivic Higan Talavera, tawe, gani manta, nami ginman, kaya ko na pamatudaan ko na, sa dina sa varicose veins na ito nga topic, yes. Kay Patrick Saludares, kay mayong hapon, Tita Wilma, watching from Moises Padilla, tamyaw ko lang, Family Saludares, sa may sitio Upper Buena Vista, Barangay Quintin Remo, nagapamati gid subong. Salamat gid ka Patrick. Okay, madamo gid nga salamat ko na Sir Alex. Okay, welcome gida. Vicky Marino, Tita Wilma watching from Manila, Yes, Ma'am Vicky Marino, good afternoon. Thank you so much for joining, Okay. Ma'am Chinky Dirigdon, welcome gid sis ama yung gabi lang na sa imo. Okay, man. Kay Sir Meleli Uligo, pasalamat sila sa greeting sa ila. Mayong hapon, to Wilma Family Helias sa Puro Kawayan, Barangay Can Roma, Pontevedra. Salamat, Gitita We. Okay, God bless. Stephanie Helias, salamat man. Okay. Verhil Bastida Lagos. Pagtamyaw ko, Familia Lagos, kag libre. Nga pamatigid permi sa imo programa sa Barangay Mansalanao kay Tatay Boy nga bisan gapiyong pero gapamati. Mayong hapon lang kag thank you gid na Tatay Boy. Salamat gid dira sa may Mansalanao. Sakto na Tita Wilma. Okay, Barangay Mansalanao. Doy Arthur, salamat gid. Barky Tribe, salamat man. Paamo kay na. Mayong hapon lang ko na Tita Wilma. Kay Norbing, kay Kimpoy Galicia, salamat kay Gina Dera, salamat mine. Kay Dan Share na ko, no? Thank you, Gid. Hasta lang Tita Dera, Anay. Thank you, Gid. Balikan talang kamo. Okay, regali mo Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong!
Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Atos na bakulod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero teka, kamusta man? Amo na would like eh. Mayara kita na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti laktaman lang nanay eh. Tapos, ano naman, ubra ko ng dason. Brown na dason, singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so get ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For butaw. I-record ang kinanglanong makapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuwan kung umuman natin. Update mga siya. Matinandaon na siya. Damo to, nogin na siya. Yan padala ko na tula sa imo mga klase ko makadaong ka man rapulong. Tutungan ko balala. Di sa linggo sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa inyo, tiyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod, nga idol kong Action Radio, nga permi ko na nga pamasa. Okay, daligid lang pilaan nay ka mga greetings or pila at itawi happy listening samtang ga-repair ko sa akon electronic shop Jojo Electronics sa Alunan Street Barangay 35 Jojo Questio or Kisyo. No, salamat gid ana. Pilanay man kon ara dira may pila man ka mga mensahe masiling ni Mama Ana sa sender dapat ang pangabuhi updan gid sang pagpangamuyo kag agwantahon mo kay amo nang bana mo pero hindi gid magundad sa pagpangamuyo. Sigihan lang basta padayuna lang sa pagatipan ng panimalay mo. Tungod tungod na lang sa mga kabataan. Magpangamuyo kay Gid. Ma'am Ana, salamat Gid. Kay Nieva Manggubat, salamat man. Wilma Obrigoso, Tita Wilma, Obrigoso family. Kay gusto gid nila mabatian, nagapamati di sila subong sa Tianggi ni Mama Gingging, halin ina kay Ken Neth na salamat gid. Agree siya kuno. Mama Ana, salamat gid sa pag-agree mo na Barky Tribe, salamat man. Kay Verhil Bastida Lagos, gapamati permi sa programa sa Barangay Mansalanao kay Tatay Boy nga bisan piyong pero gapamati mayong hapon. Tatay Boy, salamat gid. Pilaman ka mga mensahe sa itong text hotline. Siling ni 6403 Tita Wilma, good PM. Advice ko lang, mangin concern lang gid kag obligasyon sa panimalay kag don't forget to pray. Ngayo ko na yung text friend. Boy lang tita, honest ay utod. Why nasugpon? Okay, kung gusto ninyo makig-friend sa Yaria Sulfur number 0981-558-6403. Again,
0981-558-6403. Bao nga mga anak mo. Amo ina siya. Okay? Kag Tita Wilma, advice ko lang. Iya, advice. Ihatag ang gusto ya para hindi na mangita sa iba. Sundagid laygay ni tawe kag magpray. Hindi pagpabay mga bata. Di na to talang panulok ni tawe. Hindi pagbayaing mga bata kay wanting show I am sure magadugang gid ang problema mo. Pray to God always. Ay Tatay Tony gali. Tatay Ton, mayong hapon, salamat gid sa imong suggestion para kay Mrs. Gomez. Salamat gid. Mayong hapon Tita Wi, hambala si Mrs. Gomez, mas masakit kun manglalaki ang banan niya. 34, 38, Ma'am Gomez, batian mo na. Siling naman niya, 0883, in every person's life in this world has plan, God has a plan, so accept it because God have something for you to undergo this certain problem and situation. Tuto, Junjun Lambati sa Bakaw-Bantayan, salamat kag mayong hapon lang dira sa itong dira special child. Thank you, Ken. Tita Leo Gutamyaw, sa akon apo dira sa may inayawan kawayan nga si Somi Boy Hilado. Nagapanamyaw na ni Gloria Hilado. Okay, enough lang na inay. Las 2:39, Action Radio Philippine Standard Time. Kay si Tita Wilma manamyaw anay. Sang happy birthday sa mga nagasaulog sang ila kaadlawan karon nga adlaw. Nobyembre 28, tuig 2022. Happy birthday sa mga nagasaulog sa ila birthday today. Happy birthday dira kay Father Greg Patino, na kay Father Greg nga sa Domus Day dira sa St. Vianney, dira sa May Silay City. Father Greg, happy 77th birthday. Halin ina sa Our Lady of Lourdes parishioners diri sa May Barangay Bata. Happy birthday sa imo. Good health lang gid wish namon sa imo and more years to come. And more blessings, more love pagid, Father, na? Kag syempre sa iban paginaton nga mga kauturan dira nga nagasaulog sa ila kadlawan karon nga adlaw, happy birthday. Kag syempre pagit sa mga magasawa nga nagasaulog sa ila wedding anniversary, happy anniversary. Bongbong Narciso, Tito Fernando, mayong hapon lang dira. Tita Wilma Sugaton, always gid kami diga pamati sa Talisay. Jonaline Juanites, mayong hapon lang dira. And of course, dira man kay nang Lulit Castro, kay Bibi Roston sa inay nanday Salisaw sana. Tito Kian, salamat gid. Okay na, ma-horoscope na si Tita Wilma. Okay, unahon anay naton ang mga celebrators for today. Ayon mga celebrators for today, Sagittarius, pero sa nagasaulog sa ila kadlawan karon nga adlaw, ginapaabot gid nga maangkon mo ang imo dako nga ambisyon sa kabuhi tungod may nagakaigaw ikaw nga kaisog sang buot nga ina ginhatagid sa imo sang kahitaasan sang humalin iya sang ikaw ginbunag na. Pero mga Sagittarius, kay kamo Sagittarian, mga Sagittarius na taon Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21, ang social connection mo Sagittarius amo inang rason sa pag-angkon mo pagidsang madamo nga oportunidad kag kahamungayaan. Kung kapoy ka, feeling mo kapoy ka magpahuway kagyan. Maswerte nga mga numero 35, 53, 21, kag 11. Satin white is your lucky color. Capricorn, ay mga Capricorn, Disyembre 22, tubtub Enero 19, ay padayon ng imo pagka-humility, ang imo iya pagka-mapainubuson, ilabi na sa tubangan sa inang mga ginatawag, wala nito mga hangag ng mga tao. I'm sorry to say that word. No, mga hindi namin ng mga tao, no? Paubos ka lang sa ila, good for you na iya. 23, 32, 51, kag 10, may 45 pa, mga masuwerte nga numero sa Capricorn. Cyan blue is your lucky color. Okay, dali gid lang kay may obligasyon pa si Tita Wilma. May era pa, Action Oliver. Okay, mabalik ako pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga pahibalo.
Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwasang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari amo na po nang si mama wala di atos na bakulod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos ano naman, ubra na daso. Brown na daso singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga, isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko, basta, hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong kapasisipar na da. Yung ukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ano man natin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapulong tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nga, nakabati ko na. Inga na tanong sa Diyos ang pag-ubay na pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Imunak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo.
Ti basis lason inyo man time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang hambal mo kay lola mo nga sana ka na sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sang istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan nabe. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod Kay Lynette Guanzon, dere sa may Camilla Subdivision sa may Barangay Mandalagan, halin kay Ma'am Imelia Hiponia. Salamat gid Ma'am. Yes, dira man kay Inday Rona Rihida Trava. Yes, happy birthday man kuno kay Jeru Rihida Adlong sa iya hinablos. Arales laga pamati. At Tati Rihida, Lorna, Yuki kay Daddy Janice. Good afternoon and thank you gid mayong hapon lang dira sa inyo. Okay na, dali gid lang kay mapadayon si Tita Wilma sa pagbasa sang aton sini mga horoscope iya karon nga adlaw. Di na kita tewe. Ara na kita sa zodiac sign nga Aquarius. Ang mga Aquarius na tao Enero 20, tubtub Pebrero 18. Wow, mga Aquarian! Kung mapisan ka lang suno sa imo horoscope, ang imo handom, mahatagan gid katumanan. So, good luck sa imo. Maswerte nga mga numero 25, 44, 31, 33, 45 kag 11. Saffron yellow is your lucky color. Pisces, ang mga Pisces, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Yes, mga Piscian, tanan. Ang tanan nga matabo, sorpresa para sa imo karon nga adlaw. Preparar, balatyagon mo. Maswerte nga mga numero sa mga Pisces, 45, 12, 22, 51, kag 35. Cherry red is your lucky color. Katuan na ito ng zodiac sign nga Aries. Ang mga Aries naman, Marso 21, tubtob Abril 19, ari pagid. Maangkon mo Aries or mga Aryan. Ang kahilwayan nga imugid ginahandom. Ano nga kahilwayan sa ano nga bahin? Aries, maswerte nga mga numero 51, 12, 31, 44, kag 41. Mint green is your lucky color. Yes, sa mga Taurian naman, Taurus, ang mga Taurus na tao Abril 20 tubto Mayo 20. Taurus, ano sa imo horoscope, maghulag ka para sa katumanan sang imo mga dalamguhanon sa kabuhi. Maswerte nga mga numero sa mga Taurus, 41, 15, 50, 22, kag 32. Pearl white is your lucky color. Katuang neton ang zodiac sign nga Gemini. Ang mga Gemini, ano na ikaw Gemini? Ano ka mo Gemini? Ang mga nitao Mayo 21, tubtub Hunyo 21, padayuna. Na? Mga Gemini, padayunon gin ninyo ang pagpasalamat halin sa inyo tagipusoon sa tanan nga nag-abot sa inyo kabuhi. Maswerte nga mga numero sa mga Gemini, 20, 12, 35, 53, kag 41. Sapphire blue is your lucky color.
ikaw naman Cancer. Ang mga Cancer na tao Hunyo 22 tubtob Hulyo 22, Cancer, ang ara sa imo imahinasyon. Kung ano man ang imo gina-imagine, may kahigayunan nga mahatagan ina sang kamatuoran. Cancer, mga maswerte nga mga numero 32, 23, 41, 11, kag 55. Your lucky color is tangerine. Mga Leo naman, yes, mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Leo, focus ka lang. Focus sa ano? Focus ka lang sa imo trabaho para maging happy ikaw today. Maswerte mo naman nga mga numero 31, 12, 53, 25, kag 43. Lilac violet is your lucky color. Katuan naman neto ng zodiac sign nga Virgo. Ang mga Virgo ni tao Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Virgo, hindi ka magpadali-dali sa ano. Basta hindi ka magpadali-dali sa imo zodiac sign. Sa kun ano man nga bagay. Maswerte nga mga numero 30, 51, 15, 20 kag 43. Electric blue is your lucky color. Sa inyo naman, mga Libra, ang mga Libra na tao, Setyembre 24, tubtob, Oktobre 23, abi mo bala Libra, abi bala ninyo Libra, ma-experiensyahan ninyo or gina-experiensya ninyo sa karon ang true love. Matutuod nga gugma. Yes. Maswerte nga mga numero sa mga Libra, 45, 58, 41, 35, kag 25. Scarlet red is your lucky color. May nabilin pa nga zodiac sign, pero relax anay. Si Tita Wilma, magabalik pa pagkatapos sini. Okay, padayunon ko, buson ko na lang. Okay, Scorpio. Ang Scorpio, amoy ni mga natao Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22. Okay. Yes, Scorpio, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22, ang imo or ang inyo horoscope na gasiling, ang kapalaran, aragid, nagakompormi sa bahin mo, suportado ka. Wow! Gani, you don't have to worry, Scorpio. Himuan lang ang magkapaayo para sa imo. Maswerte nga mga numero sa mga Scorpio, 11, 51, 35, 42, kag 25. So, nabatian ninyo ang inyo text sa zodiac sign para sa itong text sa horoscope sa karon iya nga adlaw, Lunes nga Lunes, Nobyembre 28, tuig 2022. Siling ni Sir Mileli Oligos, Scorpio, Kuya Ma'am Wilma, batian mo na, ha? Nagakompormig yung kapalaran sa imo. Siling naman ni Sir Alex, kahiluwayan is freedom for love and to be in love. Okay, mga anak, daw kaayad ba? Napamo ka na. Daw kaayad kag maayad-ayad gid ang inyo siniadlaw, di ba? Okay, November 7, na to nag-greet ka November 7, happy birthday, no? 4899 tawe mayong hapon, kamusta lang kuda sa akon bana nga si Reynaldo Unyati, Arian Montaño sa Suok. Thank you gid Tita Wilma. So sa siningabahin si Tita Wilma, wala na sang panahon, gani kita magapaalam sa itong sinipagpagalagad sa This Is My Life. Pero ito naman Bible verse of the day nga mabilin sa inyo. Praise the Lord. Let everything that has breath praise the Lord. Halin sa Psalm chapter 150 verse 6. Salamat gid mga palanggan iton nga mga tagpalamati. Okay. I can't say goodbye to you. Stand by na sa matahong nga drama, mensahe sang paghigom. Was na naman kita mag-aupnay. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
Radyo